Lalaki ka ng hostage sa iyang mga himata nagpositibo sa paggamit sang marijuana kag shabu. Samtang babae, yang indakop bangod sa paghampang sang tumbo. Pao nakuha pagid sa illegal nga droga. Yaring balita nga itong gintutukan. Nakahulong na ang 25 anyos sa si alias Alondra sa karsel sa PlayStation 3. Nadakpan ini kagabi sa kapulisan nga naghampang sang tumbo ukon Caray Cruz sa Proclangis, Barangay Banago, Bacolod City. Sang naresto ng suspect, nakapkapan sa kapulisan sa bulsa ni alias Alondra ang 3 sachets sang suspected shabu nga ginapahayag na gablor sobra 5,000 pesos. Kaya mo magdadaya lang activities mo, sugal, drugs. Yeah, that's part of the of the culture. This is the first time nga nadakpan siya, pero may mga information na nagano gid siya tulak sa endo. Ligaw-ligaw man lang kunutani ang paghampang sinisang tumbo. Wala ko, bro. Depensa naman sa isa pa karestado nga si alias Paul nga naulamid lang ini. Panguser scatter tapos din po dyan, kasi rin ako sa gambling. Pareho, nga magpakatubang sa kaso nga paglapas sa PD 1602 ang duha karestado. Samtang dugang nga kaso, nga paglapas ng Section 11 ng Dangerous Drugs Act ang pangatubango ni alias Alondra. Samtang, nagagwa sa inisyang investigasyon sa Bacolod City Police nga wala sa drugs watch list si Carl John Arroyo. Ang lalaki nga nakuhaan sa suspected shabu nga nagabalor sa 6.8 million pesos sa naaksidente sa motorsiklo sa Barangay Salvacion, Murcia. Una na, ginakos ang suspect nga nagaserbi ini nga runner sang shabu. Nagpositibo sa paggamit sa illegal na droga kag marijuana si alias Ray, ang lalaki nga nagpang-hostage sa Iloy Utod kag duha ka hinablos sa Barangay Estefania. May random drug testing na sila. Doon nag-positive siya sa marijuana kay shabu. Gira pa idalom na ini sa inquest proceedings. Sunod sa kapulisan, dayunon sang pamilya ang pagpasakas ng kaso nga grave threat kag alarming scandal batok sa suspect. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One, Western Visayas.